Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Lula, mayong gabi. Ay, maayong gabi man tuto. Nga wala ka pa nagpanghimo sa imo balikya. Gabi na niya. Ay, ginahulat ko ang akon apo, si Nilo. Papauli man ako dugay-dugay Mabakal na lang ako sa sigarilyo la. Ang ginabakal ko lang permi Ay, ari ara. Kag-ara man ang lighter Abe. Salamat gid la. Ay, gali. Pila ka na la? 70 anyos na ako, toto. Amo gali. Ang dapat si mo, nagapahuway ka na lang sa bala ninyo la. Apa nga nagapangabudlay ka pa sa pagbaligya diri sa higat sang dalan, haw? Kinahanglan nga buhaton ko, ina. Tungod may apo ako nga ginabuhi. Kag isa sa ila, si Nilo. Siya ang pinakamagulang sa tanan. Amo gali? Wala sa may nagabulig sa imo la? Wala. Isahanon lang ako nga nagasuporta sa akon mga apo. Sa pagkaon namon adlaw-adlaw, nagakadto ang ginakita ko diri sa pagbaligya. Amo ba lala? Ati ko na mo. Pabakla na lang ko sang isa kakahang sigarilyo para nga madugangan man ang binta mo. Ay abaw, daw nagasako na gid ang pagpanigarilyo mo, toto. Kahapon, isa man kakaha ang ginbakal mo. Naubos mo to dayon? Hindi man la. Mas makakinot lang ako kung kinaha ang baklon ko sang sa magbinilog ako. Kung sa bagay, husto ka. Pero hinay-hinaya lang ang pagpanigarilyo. Ang baga mo, halungigid. Naluoy gid ako kay Lola Insyang ba? Pag-abot ko kun aga, malabayan ko na siya dira sa pwesto niya. Kagas sa gabi na siya dira. Kabudlay man siya kahimtangan ba? Dapat sa edad niya nga ina, nagapahuway na siya. Kag daw nagainit ang ulo ko kung nagpanumdum sa iya mga apo Mga lalaki pa sila. Apang hindi kahibalo magbulig sa tigulang Anay ka be? Balik doon ko siya.
Ay ho, aral man si gyapon ho. Wala pa siya nakahalin. Manuglas 11 na sang gabi. Kadulong pa siya na hamtangan. Ang sulo nga naghahatag sang kasanag sa iya, amo ang kasanag nga naghalin sa poste sa higad sang dalan. Nagapungko siya sa matugnaw nga gater. Nagahulas ang posible nga magbakal sa iya baligya. Pero nakaibalo ako. Nga sa amo sini nga oras, malaka nakatamang nagalabay sa pwesto niya. Naluhoy gid ako sa iya. Apang wala man ako sa may mahimo. Gustuhon ko man nga luwason siya sa kabudlay nga ginaantos niya. Wala man sa may matabo. Kay pigado man ako. Kag wala ako sang mahimo, kundi batunon ang kamaturan. Nga mo gid inihing kabuhi. Pila ka na katuigan diri sa kompanya? 2 ka tuig na. Okay ka lang bisan nga gamay pang sweldo mo? Okay na ako. Total, madamo ako sang natunan sa akong trabaho. Experience man lang ginalagas ko eh. Amo gali? O Meg, una ko ini nga trabaho nga ginsudlan matapos ang graduation ko sa college. Pero kung makakuha na ako sang madamong experience, mangita ako sang maayo-ayo nga trabaho ah. Ay, salamat. Natapos gid man ang ginaobra ko. Ba? Alas 11 na gali sa gabi, ho? Manghimos na ako sa akong mga gamit, ha? Bisa nagabatsyag ako sang kakapoy. Apang nalipay ako. Tungod feeling ko, magustuhan sang boss ko ang akong finished product. Job well done, Romel. Ay, pagkatapos ko nga mahimos sa mga gamit ko, magwa na ko didayon sa opisina. Malabay ako sa pwesto ni Lola nga manugbarigya sa sigarilyo. Wala. Ara pa siya, ho? Oh, ba? Ano ka? May nagtutok sang kutsilyo sa kilid ko, ho? Hindi ka magulag sa malain. Hold up ini. Ba? Iatag sa ako ng cellphone mo. Kag ang imo wallet. Ho. Iyata ko initanan sa imo. Basta hindi mo lang ako pagsakiton, ha? Hoy! Ba? May lalaki sa unan? Kagakig siya? Dili siya nagapalulong? Gintiklod ako sa holdupper. Matapos niya makita ang nagapadulong sa amon nga lalaki. Nagasuksok ini sang uniforme sang pulis. Yaka na! Ba? Nagdalaga ng holdupper? Kari ka, buligan kayo ko nga makatindog. Sir, salamat gid ha. Giluwas mo ako sa animal nga to. Nilo! Ba? Lola? Sa diin ang akong apo nga si Nilo. Sa diin siya, Dr. Romel. Sa diin siya. Ba? Ano ka? Sa di ng lalaki nga nagbulig sa akon? Dr. Romel! Dr. Romel! Nakita mo si Nilo nga akong apo. Nakita mo siya. Ba? Ginakos niya ako? Nilo, apo. Subong ko lang na-realize. Amo kaliato siya si Nilo? Ang nagbulig sa akon? Siya galing ginahulat ni Lola nga apo niya? Apang
Paano nga hinali lang siya nga nadula? Nadula siya nga daw aso sa akong tupad? Sige, Dr. Romel, ha? Mabalik na ako sa akon baligya. Manghimos na ako kag magpauli. Nakita ko na ang akon apo. Bay, ato na siya. Naglibog ang ulo ko sa hinali. Ano pala ito man? Boss, mapulo pa mangkot ako sa mga tao nga nakakilala sila. Mamangkot ako kung sa di nagatiner si Nilo. Si Nilo ang ngalan sang apo niya. Kag mahuyugo na siya magsuksok sang uniform sang pulis. Kung kaisa gani, nag-asta pa ini nga daw pulis gid. Kuna mo, sa diin siya nagatiner. Nga permi lang siya ginahulat ni lola niya, bisan tungang gabi na. Ha? Ay, amo, Diyos ko to. Wala na ya si Nilo. Madugay na siya nga napatay. Ano? Patay na? Oo. Patay na siya. Napatay siya sa isa katokhang operasyon sang mga pulis sa lugar nga ini. Tungod nagagamit ina siya sang droga eh. Oh, Diyos ko. Ini mabato ni Lola ang kamatayo ni Nilo. Gani mo sinang natabo sa iya. Nagabantay siya diri sa higad sang dalan. Sa paglaom, nga makita pa niyang iya apo. Hindi. Kun amo, ang Nilo nga ginasiling niya sa akon, isa nagali kakalag. Kag hindi na mahimo magbalik. Tungod madukay na ini nga napatay. Makaluoy man si Lola. Sa ano ko siya makumbinsi nga wala na si Nilo? Sa ano? Magabiang, dili natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
Paris nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup
2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pilasa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot ni kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay
with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Emerald, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone. I tried my best. God knows, I did. Apo nakilala ko ikaw. Randy, if only circumstances were different. Ginbag-o ko ang masarangan ko nga baguhon. Kaginaginhimo ko last night, Emerald. I made a choice. I choose you. Tungod ikaw ang ginahigugma ko kag hindi si Aura. Kinbayata naman niyang kamot ko. Iti ko ikaw pagsakuon. Kontento na ako nga marapit sa imo. Apo panihog. Iti ako pagtabuga palayo sa imo. Paano ko bala ihambal sa imo ang ginakahadlukan ko? Sugeri ako. Ano ba na nagkatublag sa imo? Paano ko na isa ka adlaw sina ma-realize mo nga wala mo ako ginahigugma. Kagbayaan mo ako. No. Hindi patabo ina. I love you so much, Emerald. Handa ko nga tarik na ng tanan para sa imo. Palihog. Palihog magpati ka sa akon, Emerald. Gusto ko anay nga paminsaron ang tanan. Willing ka ba lang nga maghulat? Yes. Yes, Emerald. Bisan ano pa kadugay. Nalipay ako sa nabatian ko. Apang hindi ako magpasatom. Gusto ko anay nga masiguro niya ang iya matuod nga balatyagon. Tungod bisan ako. Sadto pa man. Nakahibalo. Kung ano matuod ko nga nabatsyagan sa iya. Dali na. Base kong ginapangita na kita. Okay. Pero, hindi ka ba na mag-freshen up? Base kung akigan ako ni nanay mo kung makita ka nga nagahibi. Ay, oo, gali no. Sa di ng bathroom. May banyong kwarto kayo ni. Karika, itudlo ko sa imo. Sugod sa nagpauli kami, halin sa ila farm ni Randy. Nakita ko nga, nanginsuod na sila ni Emerald. Kagdalipay ako. Tugod masami na nga nagabisita diri sa balay si Randy.
Ano nga so? Gusto ka na ganit dira, ha? Nagkaibalo ka kung na anong buot ko silingon? Details, B. I want details, Emerald. Pakta, ah. Kamu na? Not exactly. Gosh! You mean, MU na kamo? Daw amo sina. Kuna mo, ang paanong other woman? Si Aura. Wala na sila ni Randy. Ano? Kung amo, ginahigugma ka giniya. Tungod gin-give up niya si Aura. Day, kabay pa nga mabaton niya ang pagbulagay nila ni Randy. Kaya kung akong sa lugar niya, may pa nga mahikog na lang ako. Oh, Wilda? Ay, hinali ko lang na dumduman si nanay. Kagang akon amay. Ay, I'm sorry. Wala ko ikaw ginapahog, ha? O kung ano pa dira. Ay, it's okay. Abi mo, subong ko lang na-realize nga ka-selfish gali sa akon. Wala ko naging panumdum ang balatsyago ni Aura. Planning Department, hello? Emerald, ikaw bala ini? Yes? Sino ini palihog? Kinahanglan ko ikaw nga masugilanon. Aura? Oo, ako ini. Kinahanglan natin nga magsugilanon. Sige. San o? Okay lang bala sa imo kung makitaay kita subong? Sure. Sa diin? Sa likod sang simbahan katoliko. Sa unhan sang inyo opisina. Maulat ako sa imo, mga 15 minutos. Okay. Pero, paano ko ikaw makilala? Makilala mo ako. Kung makita mo na ako. Sige. Bye. Mahimos ako. Hindi na ako magpahibalo kay Randy. Hindi na ako magpakita sa iya. Ang iya na lang sekretarya ang hambalon ko. May nakita ako nga babae nga nagapungko kag nagkatalikod. Kulong kag asta sa abagang niya buhok. Nagtindog siya kag nagatupang. Nabatian siguro niya ang akon mga tikang. Magpalapit ako sa iya. Salamat gid sa pagkaray mo. Oh, God! Katahom gid sa imo, Emerald. Kag hindi ko mabasol si Randy nga maghigugma siya sa imo.
Ginsugiran mo bala siya? Nga makikita ka sa akon? Wala. Kag hindi ako makahibalo kung anong ihambal ko. Ako amo man. Anong hambalan naton? Sanggab nga nag-break kami. Abi ko anay kung mapatay na ako. God. Hindi ko man mapungka ng makibi. Ginahigugma ko git si Randy. Wala gid ako nakamatsyag agin higugma niya ako. Pero sa paghigugma niya sa imo subong Emerald. Habyan lang yun ang pagkabig niya sa akon. Habi ko anay kung mapahigugma ko siya sa akon. Habang nagsala ako. Wala ko na-realize. Tubtub sang gabi nga to. Aking ako katama sa imo sa tion nga to. Sorry. I'm so sorry. Hindi ko gusto nga makasakit sa balatyagon sang iban. Nakahibado ako. Kag hindi mo inasala. Natala na naman ginang amon pagbulagay. Natabuan lang. Nga ikaw ang ginhigugman niya. Kag ihambal ko inaasubong sa imo. Hindi mangin mahapos para sa imo, Emerald. Apang kinanglan nga isugid ko ini sa imo. Doon nakahibalo na ako sang ihambal niya sa akon. Emerald. Nagabusong ako sang 3 ka bulan. Sang anak namo ni Randy. Oh my God! Last week ko lang na-confirm. Kagari Ari ang result sa akong pregnancy test. Emerald. Nagakinahanglan sang amay ang baby ko. Nakahibalo pala siya. Wala. Kapag nasugiran ko ng amay niya. Sorry nga kinahanglan ko pa ikaw nga pahibalon, Emerald. I'm sorry, man. Sige. Malakat na ako. Balang natabo sa imo. Gaga mo sinang itsura mo. 4:00 pa lang sang hapon Ari ka na? Samtang pasado 6 ka kung magpauli. Kag ginadulong ka pa ni Randy. Dason, diri siya nagapanihapon. Kwan, kapoy na ako, Nay. Sige. Masulod na ako sa kwarto ko. Nakaibalo ako. Nga may nagatublag sa iya. Gusto ko siya nga usisaon. Apang hindi ko napagbuhaton. Masugid-gid siya pag-abot sang tion.
Bah, si Randy. Siya na nag-abot nga ina. Iya ina sa lakyan. Anika, kadtuan ko si Emerald. Pahibalon ko siya nga ari diri si Randy. Palihog. Hambala siya. Hindi anay ako gusto nga makita siya. Ha? Ano naman bala ang problema? O galing ko na lang ikaw sugiran, Nay. Sige na, palihog. Bayai anay ako diri. Gusto ko nga mag-isahanon. Sige. Balikan ko si Randy. Mga biyan, sundagin din niyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Emerald, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa ato panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Paghigugma na bala. Direksyon, Marnie Mungkano. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka
kapari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype ang West African clade. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Hindi matabo, ina, kung nagkapamati ka lang. Nagapamati man ako Nag-daydreaming ka. Nga ako lang ging kagataw. Tanawa ba lang kamot mo Pulos ng pinalian? Ikaw ang ginambalan diri, kag hindi ako. Paano na lang ina kung makaangkon sa pinalian ng kamot mo? Uti, ano gid? Apang may mahimo ka, agod ka mag-ayong pilas ko no. Ano? Halukan mo. Gali. Ara dayon. Oh, ba, Jack, ani ka? Ngagin butong mo kamot ka. Kasakit lang, pro. Makuha ina kung mahalukan ko, Haryo. Uy, Jack! Hala, nagsala ka, no? Ang kamot ko nga ginhalukan mo, wala sang pilas. Ari sa pihak ang may bandage. Di kay balo mo na ko, no? Anika. Di nagali si Maria kasi Conrad? Naghali na. Natakan sang kasabad mo. Mabala. Anika, makuha ko sang aspirin, ha? Hindi na. Hindi na, Jack. Hindi na masakit, di na balang tangki ko man? Ari gali. Sa din ka makadto? Masalom ako liwat.
Sino nagsiling nga mabalik ka sa pagsalom? Sino nagsiling? Punggan mo ako? Jack, wala kasang mahimo, no? Yatag na sa akon. Ginkuha mong tangki ko? Bagay sa tangki mo nga ini. Ihaboy. Jack? Ginhaboy mong tangki ko? Stupido! Wala sang buot! Hoy, kuha ang tangki ko, ha? Kuha sa tubig! Kag ihatag sa akon! Kuha ato. Kung gusto mo nga salumon. Kinahanglan nga tambagan mo sila. Ay nga, Aman. Anong natabo, Conrad? Ginhaboy ni Jack ang tangke ni Lorraine sa tubig. Kag naakig ini siya. Ginlumpata ni Lorraine si Jack. Apang naglikaw si Jack. Gani si Lorraine amo ang nagtupa sa tubig. Gindawat siya ni Jack. Agod nga makasaka pabalik pa ibabaw. Apang ginbutong siya ni Lorraine. Kag nahulog man si Jack sa tubig. Duha na sila karon sa tubig. Ay, Conrad, pabay sila nga duha. Kuha ang akong tangki, kagihatag sa akon, Jack. Ihatag sa akon. Are. Ba? Ginhaboy ba ang tangki sa sakayan? Wato kung gusto mo. Hindi kita magsalom liwat. Kung hindi natin mapatod, nga wala sang reaksyon ang kinadtan sang isda sa ini. Ba? Si Pablo kat si Laro. Ay! May balita kami sa imo, Jack! Bay. Jack, dali, masaka kita. Ano yan ay balita nila sa aton? Okay, dali ka. Masaka kita. Oo. Mahimang ano tultularan nila ang iba niya mga artifacts sa Santa Filomena. Oh, Lorraine, anak. Imna ini antis ka magtulog. Lemon ini, kag may jutay nga hani. Madali kasi ni makatulog. Salamat, Mami. Kamusta nagali ang pilas mo? Nagasakit pa bala? Wala na, Mami. Maayo naman kun amo. Boss, masalom naman kami dito sa Santa Filomena, Mami. Apang dito na kamo maghalin ni Jack. Kag suno kay Jack, wala na dito sang mahimo nga makuha sa amo nga galyon. Bangod nga ang tanan, naubos na ni Van Dyke, kag sa mga tinawon niya. Nagsiling si Poldo kag si Laro, nga nakaditik ang ila sensor sang bulawan nga metal. Kag sino makapakot, Mami, ha? Ayhan, madamo pa sang nabilin sa idalom sang dagat, nga wala makita ni Van Dyke, kag sa mga tinawon niya. Gani, mabalik kami dito liwat ni Jack. Ay, amo ina, nga magpahuway ka anay, Lorraine. Magtulog ka sang maayo. Oo, Mami. Good night.
makahibalo si Mami nga nagwa ako. Tungod, nagbatsig ako sang kainit. Luyag ko nga makaklo sang preska nga hangin. Ay, katinaw sang tubig. Kagusto kong mag-ubog hasta sa tuhod. Ay, mapalapit ako sigad. Nan, ari na ako. Ay, kanami pamatsyag ang dakis ang balod sa akong tuhod. Ang dagat, nakita ko. Nga amat-amat na nga nagadalom ang tubig. Mabalik na ako sa balaya. Kay base kung mabasa ako, kag maakig sa akon si Mami. Nakabatyak na ako sa katuyo. Matulog na ako. Base kung maakig sa akon si Mami. Kung makahibalo siya, nga nanaog ako. Kag nag-ubog ako sa tubig. Lorenzo! Ara na ako! Hulata ako! Ang kainit! Nabatsyagan ko na! Kuman ka sakit! Hindi. Kalain sa damgo ko. Kalain kaayo. Diyos ko, nga nagdamgo ako sa amusad to. Diyos ko. Loren, ano ba nagnatabo? Nagdamgo ka ba na? Mami, oo, nagdamgo ako, Mami. Kalain, isa ka bangungot. Ay, madali lang gina. Kay makuha ako sang tubig para sa imo. Madali lang. Diyos ko, kalain, kid. Kalain. Do sumahunos ang ginawa ko. Apang, nga nagdamgo ako sang amusina. Nga, Oh, ari na ang tubig, anak. Oh, mag-inom ka, anay. Oo, Mami. Sige na. Magtulog ka na. Apang kung gusto mo, updan ko ikaw diri. Masugilanon kita. Hasta nga makatulog ka. Gusto mo ba na, ina? Oo, Mami. Sige. Magpungko ka diri sa akong tupad. Mahulat ako nga tuyon. Sige. Ari na. Nakapungko na ako sa tupad mo. Wala ba sang natabo nga malain sa inyo ni Jack? Sang magsalom ka mo? Nga nagdamgo ka sang amusina? Pero ano gid ba lang gindamgo mo, anak? Kalain, Mom. Kalain. Sugiri ako. Sige na. Sugiri ako, anak. Magpamati ka sa akon, Ma. Sang primero, nagwa ako. Nagubog ako sa tubig. Apang nakita ko, nga nagaamat na taas ang tubig. Gani nga, nagbalik na ako sa balay. Kag naghanda ako sa pagtulog. Pagkatapos, nagdamgo ako, Ma'am.
nakita ko ang madamo nga mga tawo nga nagalibot sa isa kadabok. Kaya nagasinggit sila nga sunugon. Sunugon. Sino ang sunugon? Isa ka babae, ma'am. Pero hindi ko siya kilala. Apang matahom siya. Matahom siya? Nahigot siya sa poste. Sa ulihi, ang among nga babae, nagsinggit. Kag nakita ko nga nagahibi siya. Kag mami, ang iya nawong, pareho sa akon. Pareho ang amon dagway. Ano? Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!